Level up patrol na! Level up patrol na! Mga empleyado sa Iloilo City Hall ang ginpaidalom sa RT-PCR test. Nagsugod na sa pagpaidalom sa RT-PCR test ang mga empleyado sang Iloilo City Hall subong nga adlaw. Ginkuhaan sang swab specimen ang mga empleyado matapos ginmando sang alkalde ang mandatory RT-PCR test. Subong adlaw kapin 712 ang ginpaidalom sa swab test. Kinahanglanon sa pagbalik sa trabaho sa mga empleyado ang negatibo nga RT-PCR test result. Ini ang nakitan nga tikang sang lokal nga panguluhan agud masiguro ang ikaayong lawas sa mga empleyado kag sang publiko nga may transaksyon sa City Hall. Temporaryo man nga sarado ang Iloilo City Hall building umpisa subong adlaw kag magalawig tubtob sa Biyernes. Sa sini nga mga tion, magapatigayon man sang disinfection sa building. Samtang alas 6 Martes sang gabi, nangin epektibo na ang total lockdown sa 13 ka mga barangay sa Iloilo City. Isa na diri ang Barangay Ortiz sa city proper. Limitado ang hulag sa mga residente diri. Gani ang pamilya Davila king gamit ang tiyempo sa pagpanglimpyo sa ila pulian. Nag-store kami sang enough nga food para sa amon nga pamilya nga hindi na kami kinahanglan magwa. And sa amon nga first day, nang limpyo kami, nang disinfect kami sa sang bilog nga panimalay, nang repair kami sa may mga guba-guba nga parte sang amon nga panimalay, and mambal ko man nga productive man sa gihapon ang amon nga adlaw maskin ari lang kami sa sulod sang amon nga mga panimalay. Padayon nga ginasunod sang ila pamilya ang mga protocol nga ginapatuman sang lokal nga panguluhan. We follow gid sang safety protocols sang city. Mag-stay at home gid, hindi magwa sa panimalay, kag avoid ang contact sa iban nga tao, especially dira sa sagwa. And kami man diri sa balay, nagaluto kami sa mga utan, kag mga healthy foods para kami may resistensya kag bato sa masakit. Sa Barangay Kalumpang naman, may checkpoint sa boundary nila kag sang Barangay San Juan. May mga tanod kag personnel sang Public Safety Transportation and Management Office nga nagabantay. Pabor ang tricycle driver nga si Edison sa lockdown. Para manakayuan sa namin. Sa kuya, okay na yaw. Luyag sang alkalde nga mapasangkad ang contact tracing, mass testing kag pag-isolate sa mga magpositibo sa COVID-19. Ganigin lockdown ang mga barangay nga may masobra 3 ka mga confirmed cases sang COVID-19. 5 ka adlaw nga ginapaidalom sa total lockdown ng 13 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Samtang padayon naman ang pagpanghatag sa mga relief packs sa mga apektado nga barangay. Umpisa Martes sang gabi, masobra 1,000 na ka mga goods ang ginpanghatag sa 5 ka apektado nga barangay. Padayon naman ang paghatag sang relief packs sa iban pa nga mga gin-lockdown nga barangay subong adlaw. Wala sang ginapahanugutan nga makagwa sa mga naka-lockdown nga barangay, maluwas sa mga essential health personnel kasubong sang doctor, nurse, medtech kag mga nagatrabaho sa ospital o kon health facilities. May ginapatuman man nga total liquor ban kag curfew halin alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.